Mga kapuso, handom namon diri sa GMA Regional TV Early Edition nga kamo ang madala sa mga interesante nga lugar diri sa aton riyon nga hindi niyo na kinahanglan magbiya sa inyo panimalay. Kag inased ang aton himuon pinaagi sa isa ka virtual tour sa mga matahom nga bahin diri syempre sa Western Visayas. Pareho mga kapuso sa pagsaka ni Adot Makairan sa Mount Igma tungtong sa Lawan ng Tike. Mga kapuso, updan ta siya, dasiga, lagaw ta. Alas 6 ang aga sang kami nagumpisa sang amon pangpanglakaton. Pila ka parte sang trail, sementado na. Apang ang iban, takladon kag kinhanglan pangataklason. Tigululan sadto nga tion, gani madanlog kag malutak ang dalan. Maagyan man ang mabaskog nga ragasa sang tubig sa suba. Amat-amat kami nga nagsaka pakadto sa Mount Igma tungtong. Samtang kami nagalakad, amon makitaan ang mga panganod sa ibabaw sang bukid. Pagkatapos ang duha ka oras, nalabot namon ang summit. Makahalawa pero mapabilib ka sa imo makita sa ibabaw. Nag-enjoy gid kami. Isa gid ini sa pinakamanami nga destinasyon nga ako nakatuan sa Western Visayas. Mahambal ko nga mission accomplished nga akon personal nga makatuan. Ang pinasahi nga bato nga ginpatihan ginbutang ni Anglo tungod sa iya paghigugma kay ligaya. Ko, si Adot Makairan para sa My Western Visayas. Madamo pa sa manggad ang Western Visayas nga sigurado kami nga wala nyo pa nalabutan. Gani pa lang magtuto kaysa paglagaw, kamo ang amon updan. Kag sa mga kapuso tada nga gusto man ipasundayag ang ila adventures. Dasiga magpakigangot lang diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition kaina ang aton ipatigayon. Promise. Pero padayon kami nga nagapahanumdom ha sa inyong nga pag-adventure. Please dapat sundon gid ang tanan nga health protocols mga kapuso.